balita kag serbisyo publiko. Sa akad-aga kag gabi nga may paglaom, tingog sang komunidad amo ang ginahandom. Sa pinobaan kag kaiping nga lugar, balita kag serbisyo handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyo tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyo. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagapagan nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang pili. Para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bug-os nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor, Dang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan, nagapamati na. Barangay Damutan, Talakagay, Pakikyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangge. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa hinubaan. Balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko. Hinugaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaiping nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaiping nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyong publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 4 minutos na nakaligat sa takdang alas 11. Mayogin nga aga sa aton nga mga tagpalamati nga panay nga nagatutok diri sa aton nga estasyon. Pagbanaag Radio, the official radio station sa Promotion and Information Office sang Banwasang Hinubaan. And of course, simultaneously live kita sa 96.7 FM. Loud and clear nga mabatian kita sa bilog nga Banwasang Hinubaan kag sa mga kaiping nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga sa aton pinalangga nga mayor sa Banwasang Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidaurazaga Reliquias. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Kagaman sa aton nga Vice Mayor Francisco Toy Bilbao, kaupod sa mga SB member. Kagaman sa mga kabaranggayan nga sakop sa Banwasang Hinubaan. Sa 13 kabarangay nga nagatutok na subong kag nagamonitor. Diri sa aton nga programa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Padayon kita mga partner nagapangalagad sa paghatag sa inyo sa mga latest news and update. Mga balita mismo diriya sa Banwasang Hinubaan, kag mga programa kag mga serbisyo nga ginapalabot sa pamuluyo sang Hinubaan. Pagisandom sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaurazaga Reliquias to bring the services closer to the people. Dalon sa tagsa ka mga ogsaran ang programa serbisyo sang Banwasang Hinubaan. Sa mga nagapamati na dira subong sa inyong mga radyo sa 96.7 FM, o pwede ka mo makatext sa aton hotline number 0936-852-8499 or sa 0997-5522440. Again, 0997-5522440 mga kapartner. Kung sa din mga kapartner, pwede ka mo dira maka-shout out or mismo sa aton live, pwede ka mo dira maka-comment to give you shout out, greetings. Kaga kung ano imo mga pamangkot nga posible pwede naton sabton samtang nagapadayon kita sa aton nga programa subong adlaw aton ina sabton mga kapartner. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayugid nga aga sa aton man nga Promotion and Information Head, Mr. Amer Matugas, and on the technical side aton diri ka-partner naton John Squared Cubida, aton nga program director sa nga Pagbanaag Radio. Sa din mga partner padayon kita nagapangalagad sa iyang supervision. Sa din mga partner mangin loud and clear kita sa inyong mga radyo kag sa aton official Facebook page. And of course, mayuman nga gadra sa
96.7 The Lovely News FM sa aton dira nga radio station manager Dr. Saldi Reliquias, kapot sa atong program director Honorable James Bernardo Goodboy Reliquias, upod sa puwersa sa One Dust 2020 SIA Corporation, Gazer Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Sa mga nagatutok dira, thank you so much Mano. Thank you so much da sa Crispy King Hinubaan. Sweet Hot Cakes and Party Needs, GL Flores Salon, kag sa gusto mag-inom sang manamit nga kape, Amigos Kinik Herbal Coffee na, mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Of course, sa mga kinahanglan sa mga grocery items day, kinahanglan nyo mga hardware supply, appliances, motor parts, baking needs, grocery items, kag iban pa, magbisita lang na yan sa One Dust 2020 SIA Corporation. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Subong adlaw mga kapartner sa mga natutok dira sa inyong mga radyo. Amo ginibala pirmi ginambal ni kapartner Kenneth. Amo gini pirmi ang ginahambal ko nga magtutok gid kamo pirmi diriya sa 96.7 FM. Kag hindi nyo na paglisuon sila pa ni Papa Tinoy ang radyo nga wala liso-liso. Kay diriya mga kapartner, mangin updated ka kung ano mga programa nga nagaklatabo sa banwa sang Hinubaan. Kag kung ano ang mga serbisyo nga pwede mo ma-avail. Okay, good news mga kapartnero, kung sino pa na ang wala sang PhilHealth, wala nakaparegister sa PhilHealth, kinahanglanon ang PhilHealth mag-update sa imo account. Good news. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Good news gini sa may mga concerned party sa PhilHealth. Kag wala ka pa PhilHealth, especially 21 years old above wala sa PhilHealth. Kadto ka mo subong ang sakop sang Barangay 1, Barangay 2, Bakuyangan, Talakagay, kag San Rafael. Kadto ka mo subong sa Pagbanag People's Activity Center. Kay ginapatigayon subong ang PhilHealth Yaman ng Kalusugan Program. O kung ining yakap program sang PhilHealth mga kapartner, implemented by the local government of Hinubaan and in collaboration with Hinubaan Primary Care Facility. Sa pagbulig sa tanan nga mga residente diri sa banwa sa Hinubaan nga ma-access ang ini nga programa, ma-update ang inyo account, ma-maximize ang mga benepisyo nga pwede ninyo ma-avail mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ma'am Purisima Alasio Aisa watching from Antipolo, Rizal. Good morning, Sir Kenneth. Good morning, Ma'am Purisima. From Brad James Keptron, good morning, Brad kapartner Kenneth. Shout out lang sa Sister Avelin Reino. Birthday niya kagapon. Oy, belated happy birthday. Daw amo gito gurong inatagi sa akon nga pagkaon kay birthday gali to sa iya nga sister. Ano ba? Long live Brad Jofel kag sa Sigma Delta Bakuyangan chapter. Shout out sa kay Gerson Dasco, ang tisoy sang Katmon kag kay Rex nga ginalagas ang uyab sa Katmon. Long live Brad. May manda nga aga 5 hours sa Bikiri nga nagatutok na subong sa ila radyo. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Homer Tabo, good morning idol, watching live from Binondo, Manila. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Amo ning ginambal ko permigit sa inyo mga partner. Dapat pag abri pa lang sang radyo, nagatutok na sa 96.7 FM para hindi ka manginuli sa mga balita. Oh, dapat amo na permi kay kung si Papa Tinoy pa, amo ini ang radyo nga wala liso-liso. 96.7 FM. Why is it nga gina-encourage sa kamo mga partner nga magtutok? Kaya tungod mga kapartner tanan nga programa sa Banwa sa Inubaan kag mga nagaklatabo diri sa Banwa sa Inubaan, mabatian nyo mismo sa inyong mga radyo sa 96.7 FM. Din ka pa nga mamati ka sa mga balita nga hindi man related sa Inubaan. Di karon kon may announcement to karon niya nga good news nga para sa pagkamaayo sa mga pumuluyo, wala kagid. Kay wala ka nakatutok sa 96.7 FM. O, pareho sinisubong. May PhilHealth ka na da, partner? Kung wala ka PhilHealth, kagsakop ka sang Barangay 1, Barangay 2, Bakuyangan, Talakagay, San Rafael, kadto subong sa Pagbanaag People's Activity Center. Kay nagapatigayon subong sang orientation, right after orientation, magabaton for registration. Ha? O ariyan pwede ninyo mabilo. Ma-register kamo kag ma-update ang inyong PhilHealth. Kadto na kamo subong dito sa Pagbanaag People's Activity Center. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Amo na day ang mga partner, amo ining nami kung gatutok agit sa 96.7. Kay mayara man kung isa nga aga pa lang gina-announce na dayon ang mga programa ang serbisyo pwede mabil diri sa Banwa sa Inubaan. Pagsingiling to karon nga linya kamo sa inyo barangay agoy kay wala ka na mati ya sa radyo. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Wala kayo nagtutok sa 96.7 FM te, wala ka kabalo. Dapat tutok kikitalin sa agas na magabi kay programa sa 96.7 Dalabli News FM punong-puno. Kompleto. Din ka pa, diri ka na, palangga. Okay kayo. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Subong adlaw, diriya sa Banwa sa Inubaan, espesyal sa PIPAC, kapag Banag People's Activity Center, ginapatigayon ang orientation sang PhilHealth Chairman ng Kalusugan Program o kunyakap programa sang PhilHealth. Sa gusto magparegister, kadto kamo sa Pagbanaag People's Activity Center. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Was ngadlaw, February 11, second day, sa Asia Covered Court. Ang makover naman ng mga barangay, Asia, Barangay Alim, Barangay Puok. May mga inquiry kamo samtang ka program kita subong, pwede kamo maka-text sa aton hotline number sa 0997-5522-440. Again, hotline number naton 0997-5522-440.
Okay, para naman sa February 12, ikatatlong adlaw, kadto naman kamo sa Kulipapa Covered Court. We have Sangki, Bulwangan, Kulipapa, kag Dawog ang makater. Sino ang mga participate? Mga senior citizen, persons with disability, indigent members, solo parents, and OFW are eligible for PhilHealth benefits in Hinubaan. O kadto kamo mga kapartner. Kag kung sino pagid ang 21 years old above nga wala pa sa PhilHealth, kadto kamo sa sina nga mga location. Sugod Subong, Buwas, hasta sa sunod nga adlaw. Anong inyo dalon nga requirements specifically gid nga dalon sa mga especially senior citizen? Dalon ninyo ang senior citizen ID, marriage contract kung kasado, live birth certificate, both silingon birth certificate mga kapartner, dalon nyo gid. For persons with disability, PWD ID and must be encoded in the PWD system mga kapartner. Para naman sa mga indigent members, MDR, birth certificate o kon marriage contract, marriage certificate of sang bata, sang kabataan below 20 years old. Para sa mga solo parents, solo parent ID, birth certificate of sang bata, kag nga mga below 20 years old. Para sa mga migrant workers, latest contract, valid ID, kag marriage certificate. Sa muna mga partner, ang dapat naton ngimuon kung wala ka subong sang wala ka pa sang PhilHealth, 21 years old above kadto lang sa Banaag People's Activity Center. Ando sila mga padayon mga partner sa mga tipo naton nga mga impormasyon. Magatag kita na sa mga latest update. Mga kalatabo man diri sa Banwa sa Hinubaan, mga programa nga ginapatigayon diri sa Banwa sa Hinubaan or mga events no nga natabo sa mga nagliligad nga mga inadlaw mga kapartner. Sang tinalikdan nga may nadlaw mga kapartner, or tinalikdan nga simana mga kapartner, si Congresswoman Mercedes Siding Alvarez. Nagpalabot gid sang bulig sa tatlo ka mga fisherman from Barangay Kulipapa nga kung sa din mga kapartner nag-survive sa isa ka insidente kung sa din nalunod ang ilang sakayan pandagat mga kapartner. Personal nga ginkadtuan ni Congresswoman Mercedes Siding Alvarez kag personal nga gindahuan sang bulig pinansyal ining tatlo ka mga taga Barangay Kulipapa. Isa ini mga kapartner kapag pakita sang dedication sang matodtoon nga pagsuporta para sa Banwa sang Hinubaan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Malayo kitang Banwa sang checks area, pero malapit sa tagipusoon ni Congresswoman Mercedes Siding Alvarez. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Sang tinalikdan man nga adlaw mga kapartner, kaupod ang mga maestra o kag maestro kag mga estudyante sang Bilbao Watkins Elementary School, St. Michael's Academy, kag Our Lady of Sorrows Academy. Nag-extend gid sila sang pagpasalamat kay Mayor Dap Anthony Vidaura sa Reliquias sang suporta sang ginpatigayon nga Panaad Swimming Competition 2026. Skona Leglong Curse Championship. Sa pagpadayon gid nga suporta sang local government unit sining mga swimmers. Nga sa din nagadala sang bugal kag honor sa banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo Kag publiko. nakita ginaton ang dedikasyon sang ilang coach nga si Ma'am Rain Ariel kag si Sir Nico Luis Rico Puerto sa ilang guidance, commitment kag suporta sa mga atleta. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Suno pa kay Mayor Dap Anthony Vidaura sa Reliquias. Bilang inyo nga mayor sa Hinubaan, kaupod kita, upod ang LGU Hinubaan, ari kami nga magasuporta kag mag-assist sa mga kabataan kag sa mga constituents naton diri sa banwa sa Hinubaan nga nagahandom kag gina-develop ang ila abilidad sa kung anuman nga klase sang hampang. Padayon kita nga mag-inupdanay sa pagpabakod sang aton nga komunidad. Amo ina ang mensahe sang aton pinalangga nga mayor, Mayor Dap Anthony Vidaura sa Reliquias. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Shout out man sa SG ni Mayor Dap, Mr. De La Cruz. Ang nagapamati gid sa subong live na live. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Live na live gid siya nga nagatan-aw mo. Mayong aga manda partner naton Rini Tulayba Pata. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Balik kita bala sining mga partner sining yaka program nga ginahimo diri subong sa banwa sang Hinubaan. Importante ini mga partner nga programa. Shout out man live na live nagatan-aw gid sa aton subong Mr. Joben Albacete aka Ice Coffee. Good morning lang kag sa imo nga mga angels Mga pigil kami ni karon nga duwa. Ay may man nga pagtutok Ivan's Snackhouse ang manapit nga ice coffee nga permi ko gid matilawan. Wala na sa may pinakamanamit nga kape nga akong esperiensyahan sa mga matilawan permi. Kada kadto ko sa bantay dagat. Ang ice coffee sang Ivan's Snackhouse. Barato na, manamit pa. Kapin pagitilawan mong ilang nga lumikag sutangon gisado. Baw, sampat gid. Harvey Agravante, good morning. Sa liwat mga kapartner, save nyo ninyo ang aton nga hotline number. Hotline number naton sa atong programa diri sa Pagbanaag Radio ang Hinubaan balita kag serbisyo publiko. Kag hotline number man naton sa kapartner balita at iba pa. Amo ini ang 0997 5522 Good morning partner Elmer sa radio room.
No, ang nagando sa region naton diri sa Banwasang Inubaan. Radio Communication. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakalikat sa taknang alas 11. Mag-extend ka na sang 5 minutes para makatagpa kita livelihood program. Pamana. Thank you so much, partner na to Renito Live. Apat ka namin. Ginibla kay partner Renito Live. Apat mo. Update. Hindi ko ni permis sa iyang mga programa. Ya. Sining programa sang Sustainable Livelihood Program. At to sila subong sa gaas. Kag-launching dito subong sa programa. Amo niyang nami isang programa kay Mando sa aton pinalangga nga mayor. Ang programa dalon sa tagsa ka mga ogsaran. Pumuluyo, hindi nga ang pumuluyo makadto pa diri kag diri ilaunching ang programa. Dito nang daan sa ila, dito i-plaster para hindi na sila mabudlayan. One Inubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sige, balik pala kita siling mga partner, siling programa sang Yakap. Tandaan naton mga partner, 21 years old above, wala ka pa sang PhilHealth, kadto subong sa PIPAC, kung ara ka sakop siling nga mga area. Sakop sang Barangay 1, Barangay 2, Pakuyangan, Talakagay, kag San Rafael. Proceed kamo sa Pagbana People's Activity Center kung gusto nyo maka-avail sang PhilHealth registration o kung updating mga kapartner. One Inubaan. Balita kag serbisyo publiko. Kag amuman mga BHW, kag mga job order sa Banwasang Inubaan, gina-encourage gid kamo nga magpa-register sa PhilHealth. One Inubaan. Balita kag serbisyo publiko. Shout out man na Brad naton kuya o Bunso, Brad Bunso. Brad Bunso naton yan, shout out lang ka rin sa diyo. Yan, shoutout lang na kay Brad Bon Baal. So mo na mga latest update naton subong adlaw mga kapartner. Mga programa ang ginapatigayon diri sa Banwasang Inubaan. Pag-ari pagid dyan. Damo pagid nga mga proyekto nga magasulod diri sa Banwasang Inubaan. Special yung Project Lawa. Buwas turyanta naman na. Dili lang kita kutob mga kapartner. Sa gyapon padayon kita sa pag-follow, like, and share sa aton official page ang Promotion and Information Office ining Pagbanaag Radio. Sa gyapon sa ngalan sa aton nga mayor sa Banwasang Inubaan, Mayor Dap Anthony V. Daurasaga Reliquias. Kagaman of course on the technical side, kaupod naton diri, kapartner naton John Square da COVID.
Kauman naton nga Promotion and Information Head Mr. Amer Matugas kaupod sa puwersa sang Promotion and Information Office. Kaupod sa mga staff sang PIO. Sa gyapon mga kapartner, padayon kita sa pag-follow sa aton man nga page sa 96.7 The News FM, sa IMN Digital, kag of course sa page sa nga partner Kenneth. Pastor, mahigit nga aga. Padayon gid kita sa gyapon sa pag-upod, sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa banwa sang hinubaan. Balita, kalingawan kag edukasyon. Ini si ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan. Kagkaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan. Kagkaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag Balita kag serbisyo publiko. Sa aga-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinubaan, kagkaibing nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyot tanan, nga ginadala sa aton ni ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Programa nga ginapamatian sa pumuluyot. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Magadulong sa inyo nagapagan, nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang pili. Para sa inyo kami nagapaningkamot kit. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bug-os nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor, Dang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan. Nagapamati nga Barangay Damutan, Talakagay, Pagpigyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael,